Halin sa dulungkaan sa mga bangka sa Barangay Vito sa Sagay City sa Negros Occidental, makita na ang isla sa tabok. Daw kalapit lang lantawon. May mga bangka nga pangpasahero. Pwede man mag-okupar sa gamay nga bangka para makatabok sa among isla. Ang kalawigon sang biyahe depende sa kadakuon sang bangka kag sa baybayon. Sang nagtabok kami, medyo makusog ang hangin. Gani, medyo dalag ko ang balon. Ang masaming 30 minutes nga biyahe, nalaputan sang halos 1 ka oras. Samtang nagapalapit sa isla, nagtinaw na ang tubig sa dagat. Popular diri ang masobra 1 ka kilometro nga footwalk. Kung mag-low tide kag hindi makapalapit ang bangka sa isla, ini nagaserbi nga alagyan sa mga tao. May mga cottages para sa turista, kag ang isla napalibutan sa mangroves. Ang Molocabok Island sa Sagay City. Ay lahong katawag sang iban diri, Republic of Molocabok. Naghalin sa Mukabok ang ngalan sang isla. Isa kasahay sang mangrove tree nga bugana sa isla kag sang ulihi nangin Molocabok na. Ang Molocabok ang isa sa 25 ka mga barangay sa Sagay City. Magamay ang isla. May land area ini nga masobar sa 3 square kilometers pero halos tanan ari na diri. May kaugalingon na sila gani nga patio. Mayara man diri sang simbahan. May barangay hall. May gym. Kag may mga dalan para sa tricycle. Pero ang kulang na lang, istable nga supply sang kuryente kag tubig. Base sa 2020 nga census, masobra sa 4,000 ang populasyon sang barangay. Kag karon halos nagdoble na. Pagpangisda ang mayor nga palangabuhian sa mga pumuluyo. Ilabi na nga yara sila sa dagat nga kabahin sang Visayan Sea. Ginlibot namon ang isla sakay sa tricycle para may baluan kung paano nagakabuhi ang mga tao diri nga wala sang duha ka mga nagapanguna nga kinahanglanon sa matag adlaw, tubig kag kuryente. Halos kada balay may kaugalingon nga mga banga. Ang barangay hall mismo may dalagko nga mga banga. Ang kataason sang kada banga parehos sa haligi sang gym. Diri ginasupot ang tubig ulan. Ginabutangan sang filter, kag pwede na magamit bilang ilimnon nga tubig sang barangay. Filter na siya. Antes yung bubuha ang tubig, may gagis sa filter. Naka-filter? Naka-filter siya. Oo. At least limpyo siya. Okay. So duwani sila ka banga, iya ka barangay. Oo. Na-filter ang tubig. Yan sa barangay. Sa tupad sang barangay hall, may mga boxes pagid nga tangke gali sang tubig. Ang ulan nga nagatupa sa atop, nagailig sa tarog pakadto sa mga pipe nga nagakonek sa tangke. Diri naman nagakuha sang tubig para magamit sa pagpanggawi sa mga nagatrabaho sa barangay hall. Ano ni? Tima po ni siya. Ano? Tubig po ni siya. Tubig man? Tangke po ni siya. Salog niya po ni siya sa ulan. Damo kay tangke. Tapos atong duha, tangke man. Tangke po to. Sa diha to halin nga atop. Sa talan nga mga atop ginabutangan tangke sa dalom. Para masalod. Para masalod. Para ang tubig, sayang man kayo nga maawa sa outer ang tubig. Oo. Amo na ang kay kun amo lang ni siya nga duha, kulangon man diri sa barangay lang nga gamit. Operation sa barangay. Oo. So ariya wala ni filter.
Wala. Atong yellow wala man filter. Wala ito filter. So ari lang duha nga filter. Oo, nga Kaya pwede siya mainom. pwede mainom. Oh, pwede siya mainom. Kaya na filter. Oh, naka-filter man. Okay. Limpyo siya, iniglusot niya, limpyo. May refilling station man sa barangay pero hindi makasustener sa kinahanglanon sa komunidad. Karon nga tig-ululan, buga na ang tubig. Pero kung summer, kinahanglan magkinot sa tubig. Si Refamil Saraga, dirigin bunag sa isla sa Molocabok. May mga banga man sa ilang nga balay, kag mga container para bulutangan sa tubig. Naanad na sila nga humalinsad to tubig ulan pati ang ila ilimnon nga tubig. Tubig niyo subong niya, pang ilimnon nga Ang tubig. iba, hanggang mineral, pero kami, ulam naman siya hapon. No? Wala nang inom tubig. Grabe pa skin. Tuon ma'am, okay man lang, kaya man lang. Oo, mama na mo nadakaan dere. Alin sa una, tubig ulan ng ilumin. Ever since. Tapos suwa mo rin ginapuno ni kada ulan. Kulang na lang na mo storage ang sudanan. Okay, amo ni may banga-banga kada balay. Mapuno na, wala na ito na. Si Cora Ributo naman, mayara man sa mga banga sa gwa sang ilang nga balay. Ginasupot Manila ang tubig ulan. Ang problema sa kuryente, hapos lang masolusyonan ko no. Pero ang tubig, amo ang pinakamabudlay sa tanan. Nagabakal siya sang ilimnon nga tubig, gikan sa refilling station. Ang tubig ang pinakabudlay. Pinakabudlay gad. Kay ang tubig buwan ra gid ang giasahan. Tubig ilimnon, Mineral, bakal bakal. sa Vito. Oh, sa refilling kanang tag. So salod gigit mag-ulan. Kung summer, mga banga. Mao na siya wala mo nang gakuan mi. problema. Problema. Ang kuryente masolusyonan nga masular, but the tubig, Tubig, budlay gid. Mm. Ang iban, sa barangay Vito pa nagabakal sang tubig ilimnon. Ginakarga pa ang water container sa mga bangka kag ginatabok sa isla. Ipakarga naman dason sa tawo kag ipa-deliver sa mga balay. Gani, nagadoble-doble ang presyo kay kadamo na sa ginabayaran para makalabot lang ang tubig sa balay. Gani nakahibalo na sila kung paano magtipid sa tubig. Ang tubig diri, wala ginabasta-basta usikan, daw bulawan ang pagkabig nila sa tubig. Pagkatapos panglaba, pwede pa mapuslan, gina-recycle pa. Ang pinaka-importante sa mo asubo tubig. Karon wala pa mi nanginhalan kay rainy season pa. Pag abot sa kuan kanang dry, mao na siya. Mga kuan nami. Labi na kong ayaay, wala dagat. Kay gabihan gid mi sir. Gabihan gid mi sa baan paabot sa tubig. Mulat gid nga may biyahe naman. Pero kaning may mga tangke diri ginabaligya ni nila pero kung usa ka magharap adlaw, ang usa ka tangke Ubos na son. ubos dayon kulang pa. Karon nga tig-ululan, okay pa. Pero pag sulod sa summer, dira na sila nagaproblema. Sa kuryente naman, naka-adjust na ang iban nga pumuluyo. May diskarte na sila. Si Cora, nagpabutang na sang mga solar panels para may suga siya kag makapaandar sang iyang ref sa iyang store. Masobra man kuno sa 50,000 pesos ang ingasto niya sa sugod. 2017 pa lang, nagpa-set up na siya. Naguba, nagasto na naman siya sang dugang 13,000 pesos para lang mayara sang 24 hours a day, 7 days a week nga kuryente. Ang mga wala kuryente, solar na lang gid ang only. Ang amo agid ang permero gid na mo diri kuan lang kanang battery lang. Karga lang to, karga Battery. sa truck Sa battery sa truck, ang nagapadalagan sa kuryente before. before. Amo na gid siguro na gid. Oo, oo. Kung may amo kasi na daw okay na ka, Oo, makaya na. kaya na. Tapos eventually kanang hindi na siya kaya. Kay gidamo naman gidamo appliance. May ref ka, may TV, May TV. hindi na masarangan. Ang battery sang truck, suga lang. Sa una ang battery sa truck kaya man ang TV. Kag suga. Mm. Kung may ref, hindi na. Bugat ng ref mong, no? Bugat na. Tapos ang solar, Kani siya nagdala ni siya ana dason makadala po siya sa kuwang music. Dala siya tanan. tanan na bilog ng kabalay. Oo. Kaya yan na. Kaya. Pero ang iban nga hindi makasarang magpabutang sa solar panels o kung genset, nagagamit lang sa solar lamps nga gina-charge kung aga kag ginagamit na kung gabi. Parehos na lang kay Teresita Basa. Wala sila sang solar panels o kung genset. Gani, kung wala na sa may ginakasakuan, diri na siya naga-standby sa gwa sang balay sang iya kaingod balay
para makilantaw sang TV. Mapuli lang kadali para magdigamo kag mabalik naman diri liwat. Ay, kang solar na, karang nagpalit rami gamay yung solar ba? Para suga akong gabi eh. Pero wala TV. Ref wala. Ano, Wala mo kuryente. Mong no? gani. Wag yun. Hindi ka mo pero may kalingawan. Buti ko na hapon walang tao TV. Oh, okay. Mga rin kalingawan, huwag may laing kuhan. Magabi po o maayong kuhan. Mayong kanin dili. Kuhanon, TV po. Tulay kuhanoy. Hasta gabi eh? Oo. Ari ka lang de? Di, magpuli po. Lain na po, adton po di silang balay. Ang ginapagawa sa TV, daan nga mga pelikula gikan sa YouTube. Nalabot naman sang internet ang isla. May kuryente sa isla sadto, pero sang mag-igo ang bagyo nga Yolanda sang 2013, nawad-an na sang kuryente ang Molokabok. Pero matapos ang 12 ka tuig, may kasanag. Sang December 5, ang National Power Corporation o Napocor nag-energize ang 100 kilowatt Molokabok diesel power plant sa isla. May duha ka mga generator sets ang ginpahamtang sa Molokabok. 62 lang anay ka mga balay ang una nga malabutan sang power supply sa masobra 1,000 ka mga pamalay sa isla. Sa subong, 8 ka oras kada adlaw nagaandar ang genset 5 p.m. to 1 a.m. Pet nga mga balay ang natagaan power? Dito man sa punta Sa north nga side. Oo, north. Oh, dito sir, north side. Oo, tapos anong oras lang siya ga-operate? Kuan. 5 to 1. 5 to 1, 8 hours. 8 hours. 5 p.m. ka andar na. Ah. Tapos stop lang mag 1 a.m. Ah. Nga muna na nga 8 hours lang. Cancer kanang sugod pa man kay o kuan na siya sir, og daghan na og household. Mo kuan mo upgrade sad mi. Pero dapat pa pa-member sila, anay. Maka-member sa sila. Pero subukan mo pa na 62 pa lang ka-members. Gani si Refamil, nga gindak-an ang kingking nga suga kag tubig ulan nga ilimnon nga tubig, nagpalinya na sang kuryente. Wala man sila sang ref kag TV pero dako na ini nga bulig para may suga kon gabi kag maka-charge sang cellphone. Ano po siya ka ng, kumbaga, sa may kaya lang gito nga Makabakal makabakal panel, ano na. Oo. Pero kung wala, syempre mag-asa gid ka sa kanya kay pila na kadekada biya nga hinulak para lang Kuryente. makakuryente mi diri. Oo. So grateful gid mi nga naabot na siya nga panahon. Nag-abot gid man. Nagabot gid man sa almost pila ka dekada po dugay na. Bisan 8 lang ka oras kada adlaw, okay na kuno. Dako na ini nga bulig. Sa 2029, ginapaabot nga mangin hybrid na ang power system sa isla, diesel kag solar power. Para kay Sagay City Mayor Leo Bebo Cueva, hindi malipatan ang ining adlaw nga natagaan sa katumanan ang handom sa mga residente nga masugaan na. Isa ini katemprano nga pamaskwa. Halin sa 8 ka oras kada adlaw nga operation sang diesel power plant, maamat-amat ini doble sa 16 oras tubtub mangin 24/7 na, samtang nagadamo ang mga miyembro kag mangin estable na ang sistema. Nagalaom sila nga kung mangin estable na ang power supply, masundan man ini sang estable nga water supply. Bugana sa produkto sang baybayon ang isla. Bugana nga kuryente kag tubig na lang ang kulang para mangin matawhay ang pangabuhi sa Republic of Molokabok.